Wow, kasakit. Tatlo ka mga engineer nga sakay isang pick-up nga ginatake sa isa ka motorcycle rider lunsay mga empleyado gali sang DPWH Iloilo City District Engineering Office. Driver nga napuruhan sa insidente padayon nga nagapayo. Samtang Iloilo City Mayor Jerry Treñas ang tanyag sa reward money para sa makatudlo sa suspect. Nakatutok John Sala. Tubtob subong ligom dulom sa gihapon ng Iloilo City Police Office kung sinong motorcycle rider nga nagpanglampos ang baseball bat sa driver sa isa ka pickup sa Diversion Road sang Lunes ang gabi subong man sa motibo sini. Nakaagom sa mga lastro kag pagpalaragob sang kamot kag lawas ang driver sang pickup nga ginkilala kay Engineer Edward Joseph Reyes, samtang ang mga pasahero sini amo sanday Engineer Zarina Caspilio, OIC Chief sang Procurement kag Engineer Edward Joseph Sudario, Chief sang Construction Division kag lunsay mga empleyado sang DPWH Iloilo City District Engineering Office. Actually, si ang driver tong engineer manamon, wala pa siya gani naka-report kay tungod nga nag-suffer sa mga bruises sa iyang lawas. Kay siyempre, pag-attack to sa alleged na attack, naka-seat belt siya kag hindi siya sing maayos. So, damo siya bruises. So, gin pa hospital gin siya, pero nag-outside lang man siya kay kabudlay mo sa hospital. Pero as of now, wala pa siya ka-report. Samtang nakabalik naman sa duty ang duwa ka mga pasahero. Mismo ang tagdumalahan sang DPWH Iloilo City ang wala man sang ideya sa motibo sang krimen kag sa posible kahilabtanan sini sa ilang mga obra, bangod lunsay wala man sang may nabaton nga pamahog ang mga biktima. Bangod sa insidente, nagtanyag naman sang reward money si Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga 50,000 pesos para sa makatudlo sa sospek nga tubtob subong at large sa gihapon. Nag-istoryahanay kami, nag-offer 50,000 pesos to those who will be able to give sa pulis ang identity sa suspect. Hindi pa man matumod tubtob subong kung road rage gid man ang gitunaan sang paglampos o kung posible may mas madalom pa nga rason. Posible pagpamahog, posible may prior na nga natabo sa ila, no? So we're still conducting investigation. John Sala para sa GMA Regional TV Early Edition.